The preceding program was paid broadcast. Any ideas, comments, and opinion expressed by the program hosts do not necessarily reflect the views and opinion of the station. The program and its producers are not affiliated with the station. Sa liwat, ato naman ining kayginan nga makapadayon kita sa pagpamalandong kag subungan sa pagtuon naton sa pulong sa Ginoo. Kag sa gyapon pasalamatan ginamon ang mga kauturan kag mga abyan naton katulad sa inyo nga nagapadayon sa pagpadala sang ilang mga text messages. Ang iban sa inyo pangayo no sang mga Biblia kag ginatingmuan gid naton ina nga mapadala sa inyo. May-ari pa kami diri mga pila pa kabilog nga mga kopya kag kun may handom kamo nga makabaton sang libre nga Biblia, English Bible ini paperback, pwede kamo maka-text diri sa amon kag mapadalan kamo namon sang mga tigpila kabilog nga kopya sa sini nga Biblia naton diri. Now ini nga mga Biblia ginhatag ini nga libre sa aton diri no sa tinapay sa Kabay Gospel Radio Ministry kag ginahatag man namon ini nga libre sa inyo. Kagabay pa nga tipigan nyo man ining mga butang nagapati kita ginatingmuan sa mga donors naton nga makapadala diri sa aton. Kabay pa nga aton gid ini nga tipigan man sa maayo. Kay nagkahibalo kita nga kung may isa pa kalabing importante nga bagay nga dapat maangkon gid sang isa ka tawo. Hindi lamang maangkon niya sa iya kamot, kundi maangkon gid sang iya nga tagipusoon. Amo ang pulong sang Dios. Kay ang pulong sang Dios amo ang kabuhi. Amo ina ang ginatudlo sang Biblia sa aton. So kung may ari diri sa inyo nga may handom pa sa pagbaton sang mga Biblia, pwede ka mo makapadala sa inyo diring address, pangalan ninyo, kumpleto nga address, no? Agod nga matinguan naton nga mapadala sa inyo. Ang ako niya smart cell number 0918-6069-212. Kag ang ako niyang globe number 0915-9832-079. So kung may ara kamong mga pamangkot o kung may gusto dira nga ipaklarar o kung komentaryo man sa mga butang aton nga natun Andri, welcome gid kamo nga makatawag o kung makatext diri sa amon diri, no? Kagusto ko man mag-abi-abi sa mga kauturan naton nga yara sa Mandaon, Masbate, kag subong man sa Aruroy, Masbate. Ini nga mga kauturan naton nagapamati ini sila sang aton nga broadcast man. Kay kon inyong may baluan ining aton diri nga programa, ginapalayag naton ini sa mga 7 ka mga radio stations diri sa Western Visayas kag may isa kita sa Mindanao. So kabay pa nga magparahan kita sa buylog sa bulaton ni gintugyan sang Ginoo sa aton. Sa sini nga broadcast naton kag sa mga madason pagid nga pagpalayag naton sa kahanginan, ang aton pagatun-an amo ang Salmo 1. Kag ining aton nga pagtuon na sentro ini sa pagkabulahan, no? The blessedness nga ginahambal diri sa pulong sa Ginoo sa aton, ang pagkabulahan nga tawo, the portrait of a blessed man, no? Ano ini ang paglaragbay sa pulong sa Dios? Sa isa ka ginatawag naton diri bulahan nga tawo. Ano ini ang butsilingon sang bulahan? Kag ano ini ang kalabing importante sa aton nga tagsa-tagsa ka mga kabuhi. Amo ning aton pagatun-an subong kag aton ini patpaton kag amo ini ang series nga aton pamalandungan kag subong man pagatalakayon sa madason nga mga broadcast pagid naton. So bago kita magapadayon, magapamati kita ni sa isa ka ambahanon. Oh yes, my Jesus cares. Katawom sang minsay sang kalantahon nga aton nigin pamatian kag nagapahayag ato sang aton dako gid nga kasiguruhan nga ang Ginoo naton may ara gid kaawa
ang aton Ginoo may kaluoy gid. Kag tungod sini indi niya gid kitaya pagpabayan kag pagatalikdan. Kung ibutang naton ang aton pagsalig sa tawo, may mga tinion nga ang tawo malipatan niya kita. May mga tinion nga ang tawo masikway niya kita. Kag may mga tinion man nga mapabayan kita sang aton isig kapareho nga tawo. Pero kung aton ibugos kay itugyan ang aton nga kabuhi sa aton nga manuluwas nga mo si Kristo Jesus, hindi niya gid kita pagatalikdan, hindi niya kita pagpabayan, hindi niya kita pagkalipatan. Sa tunga sang mga kasubo, mga di paghamtang sa aton pagpangabuhi, ayan, may mga butang kita nga ginalaom pero wala nag-abot. O kung may mga ginahandom kita sa pangabuhi naton, pangwala naton malambot ini. O kung bisan pagani, may mga pinalangga kita nga nagtalikod o kung nagbiya sa aton. Ina nga mga butang, tamaan ina ka masubo kag mabudlay nga mga eksperyensya. Panagapasalamat kita nga sa tunga sini, may Ginoo kita nga ginalagad nga may kaawa, kag indi siya magtalikod sa imo kag sa akon. Kay nga man, siya manuluwas naton, kag tinubos niya kita. Kag subong man, nga iya ini tumanon ang tanan-tanan gid, nga gin saad niya sa imo kag sa akon tub-tub, nga mahimpit niya ini sa iya mismo nga ginarian. Ina tungod may dako nga kabalaka ang Dios sa aton tagsa-tagsa ka mga kabuhi. Now Psalm 1, no, Salmo 1. Kag basahon ko ang versikulo 1. Tub-tub ini sa versikulo 6 kag aton niyang hatagan sing pagtamod ang versikulo 1. Katahom sa sining salmo, kag I think this is very fitting why God assigned this particular psalm to be the first psalm in the book of Psalms. Kag kung lantaw naton daw introduction ini sang bilog nga sinulatan sa salmo o kung libro sa salmo. Kag diri kung lantaw naton pahayag ini sang larawan sang isa ka matarong nga tawo, kag subong man sang isa ka malauton. Kag amo ini ang iyagin pahayag diri sa aton. Bulahan ang tawo nga wala nagalakat sa laygay sang malauton, o kung nagatindog sa dalanon sang mga makasasala, o kung nagalingkod sa lingkuran sang mga mayubiton, kundi ang iya kawilihan yara sa kasuguan sang Ginoo. Kag sa iya kasuguan nagapamalandong siya sa adlaw kagabi. Mangin kaangay siya sang kahoy nga natanom sa ubay sang mga kasulgan sang tubig, nga nagapamunga sa iya panag-on. Ang iya dahon man indi malaya. Ang bisan ano nga ginahimo niya nagauswag. Indi subong sini ang malauton, kundi kaangay sang labhang nga ginapalid sang hangin. Busa, indi makatindog ang malauton sa hukmanan, ukon ang mga makasasala sa katilingban sang mga matarong. Kay kilala sang Ginoo ang dalanon sang matarong, apang ang dalanon sang malauton mawala. Na ininga din nanan sa kasulatan, nga aton bag-ugid lamang nga ginbasa Salmo Kapitulo 1 o kung Salmo 1, di natin masapuan niya ginlaragway sang pulong sang Diyos ang ginatawag naton bulahan nga tawo. Ano ang tawo nga bulahan? Ang kalibutan may ara man sila talaksan sang isa ka ginatog naton bulahan nga tawo. Apang matutod niya talaksan, wala na sa iban kundi ang pulong mismo sang Diyos. So ari kun aton nga lang tahon ang ini nga dinalan sa kasulatan, masapwa naton nga may duwa gid lamang ka ginatawag naton dalanon nga ginalaktan ang tawo sa iya pagpangabuhi sa tubangan sang Diyos. Ang kalibutan
nagatudlo sa aton nga may madamo nga mga pamaagi nga makapalapit ang tawo sa Dios. Apang kun aton isusaon sa pulong sa Ginoo, duwa gid lamang, kag wala na sang iban pa nga dalanon nga ginalaktan ang tawo sa iya pagpangabuhi. Sa tubangan sang Dios, ano ini? Ang dalanon sang matarong kag subongman ang dalanon nga ginalaktan sang malauton. The way of the righteous and the way of the ungodly. Amo ina ang makita naton sa pulong sang Ginoo. Duwagid lamang ang manikon aton isusaon dira sa Daniel kapitulo 12 versikulo 2. Nagambal ang Biblia sa aton dira. Kag madamo sang mga nagakatulog sa yabok sang duta magamata, kag ang iban sa kabuhi nga walay katapusan, kag ang iban sa kahuluy-an kag sa pagkatalamayon nga walay katapusan. Ti kun aton lang taon ang ininga dinanan sa kasulatan, may duwagid lamang kabutang o kon duog o kon kaimtangan nga maeksperiensyahan ang tawo sa iya nga eternidad. Kag ano ini? Kung lang taon naton diri sa pulong sa Ginoo, ang kabuhi nga walay katapusan. Kag subong man ang ginatog naton diri pagkatalamayon nga walay katapusan. Ti duwagid lamang ini. Now, kung aton lang taon pagid diri sa Malakiyas kapitulo 3 versikulo 18, anong ginhambal sang sini nga manalagna sa aton? Nyan magabalik kamo kag magakilala sang matarong kag sang malauton, sang nagaalagad sa Dios kag sang wala nagaalagad sa iya. Ti duwa lamang kadalanon ang ginalaktan sang tawo. Ang dalanon sa matarong kag amo ini ang dalanon nga nagaalagad sa Dios, kag subong man ang dalanon sa malauton kag amo ini ang dalanon nga wala nagaalagad sa Dios. Ari pagid sa bag-o nga katipan, Matthew kapitulo 7, aton ini nga ginakabig nga passage of the day naton. Anong ginhambal sa sininga dilan sa kasulatan sa aton? May duwa lamang kagawang nga ginasudlan ang tawo. Ang isa, ano ini? Masangkad ang gawang, kag malapad ang dalan. Kaginhambal din sa aton Ginoong Kristo nga nagapadulong sa kalaglagan. Sa piyakabahin, maisa man kagawang, makitid ang gawang kag masipot ang dalan, nga nagapadulong sa kabuhi. Duwa kagawang, masangkad nga gawang, kag malapad nga dalan. Apa nagapadulong ini sa kalaglangan. Sa piyakabahin, may ara diri nga makitid nga gawang, kag masipot ang dalan, nga nagapadulong sa kabuhi. So duwa kabanas ang ginalaktan lamang sang tawo. May ari pagid diri nga makita naton sa 1 kapitulo 5 versikulo 28 tubtob 29. Nagpahayag ang ini nga dinalan sang kasulatan sa aton. Dili kamo matingala sini, kay ang takna magaabot nga ang tanan nga yara sa lubngan magapamati sang iya tingog, kag magagwa ang mga nakahimo sing maayo sa pagkabanhaw nga sa kabuhi, kag ang nakahimo sing malaot sa pagkabanhaw nga sa paghukom. Kung aton isusaon ang ini nga dinalan sa kasulatan, may ara pagkabanhaw. Kag ini nga pagkabanhaw, duwa lamang ang kahimtangan nga matabo sa isa ka tawo. Banahon siya nga sa kabuhi o kung banahon siya nga sa paghukom. Ti kon aton nga lang taon, halin sa daan nga katipan, paggadto sa bag-o nga katipan, makita naton nga may duwagid lamang kadalan nga pagalaktan ang tawo. May duwagid lamang kabuluhaton nga ginaobra ang tawo. May duwagid lamang kagawang nga ginasudlan ang tawo. May duwagid lamang kaginaton pagkabanhaw nga maeksperiensyan ang tawo.
kay duwa lamang kasahi ang tawo sa sini nga kalibutan. Ang matarong kag subong man ang ginatawag naton diri malaoton. So ari kon aton usisaon ang ini nga dinalan sa kasulatan. Masapuan naton nga indi lamang nagatudlo ini sang duwa kasahi isang tawo kag may duwa kasahi sang dalanon ginalaktan ang ini nga duwa ka tawo diri, kundi ang ini nga dinalan sa kasulatan nagatudlo man sa aton nga ang isa kadalan nagapadulong ini sa ginatawag naton kalaglagan. Kasubo sa piyakabahin, ang isa kadalan nagapadulong ini sa ginatawag naton diri kabuhi nga walay katapusan. Kag amo ini ang kalipay. One of the two ways brings happiness. The other, misery. Amo ina makitain naton sa pulong sa Dios. Kaya masapuan naton diri kag kun aton gid balang usisaon, tanan-tanan kita nagahandom gid nga mangin malipayon kita sa aton nga pagpangabuhi. Kung may isa pa kabutang nga aton gid ginapaninghuan, amo nga magmalipayon kita sa aton nga pagpangabuhi. Kag tungod sini, madamo sing mga butang nga ginahimo ang tawo agod nga sa unhan maeksperiensyan niya ang kalipay. Apang kung kaisa tamaan kaiwat kag tamaan kaila ang kalipay nga matudtuod sa kabuhi sang tawo kay una sa tanan wala niya makabig kag makonsiderar mapatugsilingan ang Dios. Kay ang Dios gid lamang ang makahatag sang matudtuod nga kalipay sa tawo. Kulang taon naton sa pulong sang Dios makita naton nga may ara draya sa tawo nga bakanti ini. Kabisan ano kapuno sang tawo sa anuman nga mga bagay kag butang sa iya pagpangabuhi, indi niya ini masudlan. Indi niya ini mapuno. Kaya ini nga bagay, Diyos gid lamang ang makapuno sini. Amo ni nga tam-an gid ka importante nga aton gid nyatagan sing dako ang pagtamod ang Dios sa aton niya tagsa-tagsa ka mga kabuhi. Amo ni nga kun aton usisaon kag lantaw naton sa pulong sa Ginoo, makita naton nga nagsugod ang ini nga manugsalmo. Bulahan ang tawo. Kaginsaysa niya diri nga wala nagalakat sa laygay sa malauton, o kung nagatindog sa dalanon sa makasala, o kung naglingkod sa lingkuran sang mga mayubiton. Ano ini ang ginhambal diri sa Biblia sa aton? Ining pulong gali bala nga gingamit sa aton diri nga King James Bible. Blessed is the man that walketh not in the counsel of the ungodly, nor standeth in the way of sinners, nor sitteth in the seat of the scornful. Blessed, ining pulong gali nga bulahan. Ang maayo pagid sini gali iyang translation, amo sini. Blessed, oh, how really blessed is the man. Amo nang ginhambal diri sa aton. So kung sa aton pa, tam-an gid siya kabulahan. Hindi lamang siya bulahan, kundi tam-an gid sa kabulahan. Kung sa aton pa, ang dako nga pabor sang Dios nagatungtong sa baga sang mga tawo nga nagatamod sa iya. Ang pagpakamaayo sang Ginoo nagaabot sa mga kamot sang mga katawhan niya nga nagatangla, nagalaom, nagasalig, kag nagapanawag sa iya. Amo ini ang ginatudlo sa sininga dinalan sa kasulatan sa aton. Gusto naton nga mangin malipayon kita sa pagpangabuhi naton, wala na sang iban pa nga ginatudlo ang pulong sa Ginoo sa aton, kundi nga tamdon naton ang Dios.
Kay siya gid lamang kag wala na sang iban pa ang makahatag sa matutuod gid nga kalipay. Ang mga butang sa sini kalibutan makahatag man ina sa kalipay sa aton, pero kung lantahon gid naton kag isasaon naton sing maayo, tam-an gid ka temporaryo, umalagi. May mga tawo nga grabing ila kalipay kay may bag-o sila nga salakyan, pero nagligad lang 3 ka tuig, 4 ka tuig, 5 ka tuig, iban gani 3 lang ka adlaw. Wala na. Maiban nga mga katawhan nga grabe ang ila kalipay kay para sa ila nakita na nila ang ilagid nga tinutuyo sa ila nga pagpangabuhi tungod kay maayo ang ila nga trabaho kag madamo sila sing kwarta kag kung anong ila kinahanglanon do makuha man nila. Pero balaan naton nga temporaryo lamang ina. Pwede na maagaw sa aton. Ang manggad anong ginambal sa Biblia sa aton, may arain nga pakpak. Kay nga man, ang ginambal sa pulong sa Ginoo sa aton niya isa gid lamang kag wala sa iban nga makahatag sa aton sa matutuod nga kalipay, kundi ang Ginoo gid lamang. Kulang taon naton diri sa Salmo 116, versikulo 11. Salmo 16, versikulo 11. Anong ginambal sa Biblia sa aton diri? Ipakita mo sa akon ang banas sang kabuhi. Sa imo tubangan yara ang kabugusan sang kalipay. Sa imo tuo yara ang kalipayan sa gihapon. Katahom sa sinibala nga dinalan sa kasalatan. Kay nagatudlo ini nga ang Ginoo among tuburan sa aton nga kalipay. Siya among ginikanan sa aton kalipay. Ayan hindi naton maangkon ang tanan-tanan nya luyag naton. Ayan hindi man kita makapuyo sa balay nga ginapuy-an sa iban. O kung hindi man kita makamaniyo sa salakyan nga para sa iban. O kung hindi man kita makapungko sa pwesto katulad sang iban. Apang kumayara kita Diyos sa aton kabuhi. Kita na ang pinakamalipayon nga tawo sa sini nga kalibutan. Kaya nga man, kung lang taon naton sa pulong sa Ginoo, ang matutuod gidya nga kalipay, yara, maangkon sang tao kung maangkon niya si Kristo bilang iya nga manluluwas. Mga biyan kag utod sa Ginoo, kung lang taon niya naton sa pulong sa Diyos. Handom gid sa aton Ginoo nga mangin malipayon kita sa sini nga kalibutan. Wala sa payan niya nadagtaan ini sang sala. Apang iya gyapon ini sang Dios nga kalibutan. Siya gyapon ang tag-iya sini. Ikaw kag ako bilang iya nga makanakan, ginbutang niya kita diri kag nagapadayon kita kag gusto niya nga mangin mabinungahon kag mangin malipayon ang aton ni pagpangabuhi. Una gid nga dapat sa aton ni pagpangabuhi tamdon naton siya. Tawag kita sa iya, pangayo kita bulig sa iya, konsiderahon naton siya. Kaya mo ini ang ginatawag naton gingikanan sang isa ka malipayon o kon bulahan nga pagpangabuhi. Sa madason naman niya pagtuon naton sa puno sa Ginoo, padayuno naton ining Salmo 1. Ini inyo abyan, alagad sa kanginan, Pastor Neil Vilches ang Ginoo magapakamayo sa inyo.